Gintal-usan ni Senador Robin Padilla si Senador Ronald Bato Dela Rosa bilang miyembro sa Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation. Hindi bangod sa pagkakas kay Dela Rosa, bangod sa sunod-sunod, sining kapaslawan na magtambong sa sesyon sa Senado halin pa sang Nobyembre 2025. Ginpangunahan naman ni Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito ang pagduso nga iboto si Padilla bilang miyembro sang committee nga parte sa isa ka Senate Minority Bloc. Wala sang bisan sino nga nag-object sa mga senador. Ganit gilayon ini nga ginaprubahan ni Senate President Vicente Soto III. Nabaluan nga wala na nagtambong si Dela Rosa sa mga sesyon sa Senado bangod sa pagwa sa impormasyon nga nag-isu ang International Criminal Court o ICC sang arrest warrant bato kay Dela Rosa. Nalakip man ini sa mga co-perpetrators sa kaso nga crimes against humanity kaangon sa ipapel sa drug wars ang panahon ni Anay Presidente Rodrigo Duterte.